Sabta naman naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga Guessing Number, Before and After. Sa sini nga buluhaton, kilalahon ang mga numero nga makita sa panganod. Pasunuron kag isulat ang numero nga nadula sa grupo. Sa unang nga raya sa mga panganod, blanko, 7, 8, 9. Ano nga numero ang nadula antes sang numero 7? Insakto. 6. Sunod nga raya sa mga panganod, 7, blanko, 9, 10. Ano nga numero ang nadula sa tunga sang 7 kag 9? Insakto. 8. 7, 8, 9, 10. Sunod nga panganod, 5, 6, 7, blanko. Ano ay han nga numero ang nadula pagkatapos sang numero 7? Insakto. 8. Sunod nga raya sa mga panganod, 3, 4, blanko, 6. Ano nga numero ang nadula sa tunga sang 4 kag 6? Insakto liwat. Numero 5. Kagang sa katapusan nga raya sa mga panganod, 2, blanko, 4, 5. Ano nga numero ang nadula sa tunga sang numero 2 kag 4? Good job mga bata! Numero 3.